Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, business confidence sa syudad nagsaka sunod kay Mayor Albi Benitez. Mga market vendors nga may utang sa syudad, amat-amat na nga nagabayad. Sa balita nasyonal, mga drivers nagapanawagan sang fuel subsidy. Oral argument sa petisyon batok sa pagpaiway sang barangay kag SK elections magaumpisa buwas nga adlaw. Sa balita international, 9 milyones ka doses ang COVID-19 vaccines nga nag-expire na sa Switzerland, natala na nga i-dispose. Sa balita sa sports, NLEX daog naman batok sa TNT sa PBA Commissioner's Cup. Sa balita entertainment, Pia Words back top Pinoy earners sa Instagram. Samtang sa balita special, mga tradisyonal nga pagkaon sa Pilipinas kag ang ilag ginhalinan. Mahayong aga Bacolod, mga gabilugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Oktubre 20, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 3 kainas ang kagahon, ang sentro sang Tropical Depression nga Obet ang nakitaan sa kalayoon nga 815 kilometros na silangan sang extreme northern Luzon kag may dala ini nga kabasgun sang hangin nga nagalambot sa 45 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 55 kilometros per ora. Ang Western Visayas, lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa mga lumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tugtog kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw na butlak las 5:37 kaina, magatunod naman las 5:28 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 24 degrees Celsius tugtog sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. This Good morning liwat mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Morning liwat Aksyon Eden. Yes, good morning, Liwat Action Boy. Kay sa tanan naton nga listeners. Dali lang kada wala pang Facebook Live today. Sa mga nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton sinang FB Live. Good morning dira kay Dennis Nuestro sa Woodfire Bacolod. Sa kay Rochelle Evangelista, good morning sa imo. Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning man. Yes. Kag si Miss Jinky De Lagdon is still with us, no? Watching siya, no? Perfect. Morning dira sa pamilya ni Miss Jinky sa Family Dialagdon. sa DSB, no? Alright. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo, maayong agaman. O yung akong classmate galising nga si Lucy Disendario Siapok gali, ari di subong nagpauli. Ay, perfect. Kada mo sa imo mga classmates abroad, no? Yeah. Nagpauli sa Alis Manila lang na saya. Ay, sa Manila lang ganit. Sa mga ano Nagpauli ang bro dayon. ganit, no? Kada mo sa imo mga classmates nga nag-out of the Out Negros. of the correct. Amo na lang na para safe. Kag si Kuana, si iya nga bana, bla si classmate ko man, mga batch man na Ay, namon si nagdayon na sila. Ba? Yes, Wilfredo Siapok. Mga athletes ni sila mo. Oh. Si Lucy Disendario, kuan isa ng Basketball short player. distance runner. Ay, Short bongga. distance nga runner, bla mga tag Klaba sa mga 100. biya sila, no? Hindi man gid dyan, hindi man gid Ah, short- dasig, perti ka short lang. dasig. Oh, perti ka dasig. Kag si siya, Willie Siapok ya, wuka toner na saya. Ga intra na sa mga Southeast Asian Games sila ya. Uy, hala. Oo, ka-participate na Bongga, no? sila sa mga Southeast Asian Di feeling Games. ko dason mag-reunion kamo yan yun na. Ang isa man nga ako team, no? kakilala nga taga-bago nga walkathon man. Hasta subong ang record niya sa walkathon sa Southeast Asian Games wala pa mga break. Uy, hala. Dasig, Kilala ka sa ang lakat akin. nila dasig pas dagan ko mo. Grabe, no? Ano lang ginayaan? Kuya nga ila, guro isa katikang, yung tatlo, kuya. Standby sa mga balita lokal. Aksyon Balitang
Kasaysayan numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:09. Sa detalye na sang mga balita lokal. Ginanunsyo ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga nagsaka ang business confidence sa siyudad sa idalom sang iya administrasyon. Ginpahayag ni Benitez Martes ang gabi damlag lang may nabaton ining report sa SM Group of Companies sa siyudad nga nagpahayag nga nalambot na sang apat nila ka division ang pre-pandemic levels. Sunod sa alkalde, ginpahibalo man siya sang Nestle Philippines nga ang ilang market share sa Bacolod ang yara sa 31%, mas mataas ikumparar sa 29% sa siyudad sa Iloilo para sa Western Visayas. Ginbalikan ni Benitez sa pahayag sadto nga hatagan siya sang 3 ka tuig para malapawan ang Iloilo apang ining nahimo sa sulod sang 3 ka bulan. Ginanunsyo man sang alkalde nga karon nagaplano na ang LGU sa mga aktibidad para sa Disyembre para padayon ang engagement sa mga negosyo sa siyudad. Bangod sini nagpasalamat man si Benitez kay Congressman Greg Gasataya kag sa City Council lakipan sa mga tao sa likod sang Maskara 2022 ilabi na ang Bacolod You Home Foundation. That there has been high increase of business confidence in the administration Subong. And I'd like to thank, of course, Congressman Greg for making it possible, Councilor Celia Flor, and all of the elected officials of the city of Bacolod. They are probably the person that we should thank for making Bacolod on the way of being great again. Si Mayor Albi Benitez. Ginlaragway ni Mayor Albi Benitez ang Mascara 2022 bilang greatest kag most historic Mascara event sa history sa siyudad sang Bacolod. Martes ang gabi ginpahayag ni Benitez nganing unang ation nga may festival matapos ang pandemya. Sunod sa alkalde, malaka lamang nga ang isa ka festival nga nagalawig sang 3 ka semana. Ginpabugal man ni Benitez ang 7 ka mga festival sites nga gikantuan sa madamo nga tawo. Among festival site sa siyudad nga ginalakipan sang Plaza, Bacolod Government Center, Baywalk, Panaad, Old Airport, Upper East Avenue, kag Lacson Street. Sa karon ginagabing ni Benitez nga malinong kag madinalag una ang kahiwatan ini indi bangod lamang sa mga organizer, opisyal kundi bakod man sa mga Bacolod noon. Ginpahayag naman ni City Legal Officer Tenay Romeo Carlos Ting Jr. nga amat-amat na nga nagbayad ang mga market vendors nga mayara pa sa utang sa syudad. Sunod kay Ting, nagsugot si Councilor Celia Flor, chair sa Committee on Markets, nga magabayad ang mga may utang nga market vendors ang 10% sa kada bulan. Ginpahayag ni Ting nga pareho sa Manukan Country, mayara man sang compromise agreement ang mga market vendors sa syudad. Sa record sa opisina ni Councilor Flor, may 25 milyones pesos nga sulukton ng syudad sa 3 ka merkado. 4.6 milyones sa Central Market, 9.6 milyones pesos sa Libertad Market, kag 11.2 milyones pesos sa Burgos Market. Bago lang nag-compromise na initially nagsugot si Councilor Flor na every month mabayad sila 10% ng ila arrears para for good for 10 months para ma-fully paid nila ang ila arrears. Sila Carlotta Determinado naman sila Carlotta City Mayor Rex Halandoon nga madayon na ang pagpatukod sa LTO District Office Building sa siyudad sa masunod nga tuig. Sunod kay Halandoon mismo si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang nagapaninguha nga mabuligan ang mga proyekto pagi sa pagpangita sang pondo sa nasyonal sa piyak nga wala malakip sa General Appropriation Act sa masunod nga tuig ini nga proyekto. Ginklaro man sang alkalde nga magluwas sa lote nga ginduna sa siyudad para mapatindugan sang mga building. Handa man ang i-administrasyon nga magpain sang pondo kung kinanglanon. Sinibalaan nga mayara na sang aprobado nga lahi sa nasyonal nga nagapatuman sa pagpatukod sang LTO District Office sa among nga lugar. Samtang arestado isa ka abogado nga nagsaserbi man head sang Housing Building Land Use Management sa siyudad sang Escalante, kag isa pa ka babae matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga serious illegal detention kag kidnapping. Sa report ni Aksyon Radio Correspondent Roger Gute, pasado alas 12 sang udto kahapon na akon sang nagigad nga Martes, sa ginpatigaw na pag-aresto sa kay Attorney Serafin Lopez sa Gomez Street, Barangay Balintawak, sa nasambit nga syudad. Samtang sa Barangay Rizal naman, ginaresto isa pa ka akusado ang kilala kay Corazon Ribon, 49 anyos. Sa pagpangusisa sa Escalante PNP, Sanday Lopez kag Ribon ang kalakip sa siyam ka mga persona nga may ginpapanaugan sang warrant of arrest. Sa karon, 4 na sa siyam ka akusado ang preso sa custodial facility sang Escalante PNP. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 14 minutos na nagaligad sa takna nga las 7.
Mga drivers nagapanawagan sa fuel subsidy. Samtang oral argument sa petisyon batok sa pagpaiway sa barangay kag SK elections, mag-aumpisa na buwas nga adlaw. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman dira nga nagapangapebla mga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. morning dira kay Anis Pilingon sa Barangay Singkang Airport. Good morning dira sa imo. Pilton Lipura sa Pasay City. Kay Sol Lama Barnatsa Sawadika Bacolod. dira sa Thailand. Good morning. Michelle Barutag. Yes. Kag si Helen Esco Sareta. Ginatamyaw niya lang si Papa niya Beng Beng Sareta, Panoy Sareta, Buging Esco. Dira sa Kapaklan, Inayawan, Kawayan. Iniya si Helen is watching from Murcia. Wenski Lee Morales, good morning man sa imo. Kag kay Abi Natnat kag August dira, good morning. No, Ana Sinoro kag Teresa Linaha Kayaw, good morning. Manuel Moratilia. Si Ma'am Vanessa Mayo is still watching, no, with Dr. Matt Mayo. Yeah, siguro gano'n na sila dinner. Chubong. Tapos na gym, di Masih ma-dinner. katulog, wala katulog. Nang ano pa na sila, karoon pa na sila matulog, bigyan. makatapos ang hotline. Si Dr. Matt Duro nagsaka na sa babaw. Naguna. Pero sa ulo, sa routine. Naguna Kay sa early babaw. si Doc mo, no? Okay, may Sleep. duty Mga kapag 8 or kagam. 9. Sleep na. Grabe, no? 8 or 9, garandad di pa rin. Yung syudad sa Bacolod. 8 or 9 yan. Sige. The night is young. Ako pa lang napagsugod. Sige, go. Dra, kaya, din ka na to gani? Dili na ta kay Kagawat Imbong wa. Ay, kagawad ng Bonjo Campo. Good morning. Dira sa imo. Kay Ma'am Georgia Gargasiran. Grabe ba? 3 ka kape, 3 ka itlog, kag 3 ka loaf bread. Grabe, ma'am ba? Good morning. Dira sa imo, Ma'am Georgia Gargasiran. Tatlo ka loaf bread, maubos mo. Grabe ba? Tapos 3 lang ka itlog. Ay, hindi ka igo. Hindi kay Kay wala guro emoji nga tray sa itlog. Si 3 man ka tray. Ang kapita, drum ni guro. Feeling ko. Paktan ko gito. Vietnamese night sila ni Doc Matt Mayo. Sila ni Mamba. So after alas 7, subong matay. Kaya after hotline, masaka na si Doc Matt. Kaya sleep na siya. Umaga si Vietnamese night, ano naman? Nang Vietnamese gorilla food. Okay. Vietnamese dinner sila ni Ma'am Van. Sabi ko katanaw sila Vietnamese film.
Na? Oo, basi Hindi kayo wala pa time si Doc. Kay di after dinner, yan pa wayway siya tapos ma-sleep kay para mo na bali mamba namin ako na sa brain mo ang ano. Kita mo si Doc okay. Matt nag-doktor di siya kay early siya gasli. Yes, Kita ka doon sir kay aga na yung sleep. Kaya kagakuha ta balita. Basta. Diba no? It doesn't mean to say nga, white a brain. Hindi may brain ta medyo daw ano lang. Brain yun dyan Kay, ari si Aksyon VJ, apasible. Yes, Good morning. Dira sa inyo sa may Quinto Distrito. Hola, Ma'am Eden. True. Hola, como tale. Kay Nary Jane Agsam. Agsam giniguro no? Hindi mo siguro sang masga. Dira sa may kabugwason man silingan, mua. Morning dira sa imo, asa kabugwason. Yes. Milagsam sa kabugwason morning, ano? Yes. Kag sa mga damo na actually mga listeners naton sa kuan mo sa kabugwason sa Barangay Mansilingan. Good morning dira sa Wala inyo, mas ha? kuanan man sila sang dakop. Nan. Mati lang kamunta. Sige lang iban nga kaladto din yung pagdakpanaw ay balo ka nga hindi taman maubos kita na. Sige lang kayo kung takon ko lang station 7. Kung takon na ang kundi ka muna na bilong nga station. Oo, kung takon lang naman para dakon ko na. Joan Bailoses, morning man. Bailoses family sang Abada Sky. Damo pag ginada Action Boys Yes, sa Abada Abada Sky. Sky. Good morning dira sa inyo, no? Kag sakay na Risa Gonzales dira sa Oton Iloilo, morning man. Sakay Stella Maricelis, morning. Kag kay Marce Rombines Junio. Oy, aga. Sakay amigo ta Leo Talaban sang Barangay Manghanoy sa may Banwa sa La Castellana. Kay Kagawad Melchor Baroca Rombines dira sa may Hinubaan. Morning sa imo gawad. Sa mga taga-Alagad Radio dira no sa Banwa sa Hinubaan, good morning sa inyo no. Alagad Kevin Henry, may aga no. Kay Ninfa Ibanez dira sa may Barangay Tangub. Good morning. Timbangan sang katarungan.
Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakaturog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama. Edition. Kag sa ato naman nga habon pampaligo, blas, Santon Plus Herbal Soap, ginarekomenda. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita nasyonal, nanawagan sa Department of Transportation si Pasang Mazda President Obet Martin nga hatagan sila sang fuel subsidy bangod sa padayon nga saka sa presyo sa mga produkto sa petrolyo. Suno kay Martin, isa sa ilang ginapangabay sa Tiglikom amo ang isa ka pagsapol para sa fuel subsidy tungod may ginalauman nila nga may nabilin pang budget ang DOTR tutok Disyembre. Ginkwestiyon man ni Martin ang pagpalawig sang DOTR sa libreng sakay program sang gobyerno apang napaslawan sa paghatag sang dugang assistance sa mga jeepney drivers. Naibaloan nga nag-file sang petisyon ang grupo sang transportasyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga naghatag panugot sa mga jeepney kag bus operators kag drivers sang dugang nga pisos o kung 2 ka pisos nga sukot sa plitihan sa tiyon sang rush hour. Ang mga nagpetisyon ginalakipan sang Pasang Mazda, Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines, kag Alliance of Concerned Transport Organization. Mag-aumpisa Biyernes, las 3 ng hapon, Oktubre 21, ang oral argument sa petisyon angod sa posible paglapas sa layis ng Republic Act No. 11935 nga nagapaiway sa barangay kag sangguniang kabataan elections. Ginmanduan sang Korte Suprema ang Commission on Elections ug COMELEC, subong man ang Office of the President paagi kay Executive Secretary Lucas Bersamin nga magsumeter sa ila komento sa petisyon tubtob las 12 sang udto sa Biyernes. Sang Lunes, ginsumeter ni election lawyer Romulo Macalintal ang petisyon nga nagasiling ang matarong nga ipaiway ang eleksyon nga ang yara lamang sa COMELEC base sa Omnibus Election Code of the Philippines. Suno kay Romulo, ang matarong sang Kongreso among pagtalana sang termino sa mga opisyal sang barangay. Dugang pa mga opisyal sang barangay ang ginboto kag wala gin-appoint. Ginapangabay naman sang Legal Network for Truthful Elections o Conlente ang Commission on Elections nga magbutang sang tiglawas ng mga tambong sa tanan nga legislative hearings. Nagalaom si Lente Executive Director Ona Caritos nga sa sulod sang 3-6 katuig may permanente na nga tao nga mo ang mga tambong sa legislative hearings. Ginpahig ni Caritos nga importante nga may tiglawas para sa mga hearing sa mga ginaduso nga lahi kaangay sang pagbago sa Omnibus Election Code o kon absentee voting sa iban nga nasyon. Samtang suportado ni Caritos ang pagpadayon sang COMELEC Task Force kontra Bigay kag Task Force kontra Fake News. Sa iyang abahin, ditpahig ni COMELEC Chairman George Garcia nga ginaduso nila nga buhion ang COMELEC kag Department of Justice Joint Panel para sa koordinasyon sang duha ka ahensya. Luyag pasabton kag kakason sa serbisyo ni Manila 6th District Representative Benvenido Abante Jr. ang mga opisyal sang pulis nga mo sa likod sang ideya nga pagpamalay-malay sa mga katapos ng media. Suno kay Abante, isa ka traumatic experience kag paglapas sa human rights ang ginhimo sang kapulisan. Madumduman nga nagpabutsyag sang kabalaka ang isa ka reporter matapos nga may mga hindi permado nga pulis ang nagbisita sa ilabalay agod kamustahon kag pamangkuton kung may nabaton ini nga pamawag sa kabuhi. Gilayo naman nga ginpauntat sa National Capital Region of Police Office ang media house visit kag nagpangayo sang pasaylo sa natabo. Liwat ginpanawagan sang Gabriela Women's Party List ang paghatag sang 15,000 pesos nga subsidy sa mga manguma kag ang pagbasura sa rice tarification law. Suno kay Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas, ang agrikultura amo ang backbone sa ekonomiya sa Pilipinas apang madamo nga manguma ang nagaantos sa gamay nga sweldo kag marginalization.
Dunga pa ni Brosas nga tungod sa rice tarification law, mas nangin mabudlay ang sitwasyon sa mga mangunguma. Madumduman, 2019 sang ginpirmahan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang layi nga nagakakas sang quantitative restrictions sa mga gina-import nga bugas. Ginsiguro ni Justice Secretary Crispin Remulla nga hindi siya magpasilabot sa kasong iligal sa iyang bata nga si Juanito Jose Remulla III. Sunod sa tiglikom, wala niya masugilanon ng iyang bata halin sang ginaresto sa Philippine Drug Enforcement Agency. Ginsiguro pa ni Remulla nga wala sang koneksyon sa DOJ ang abogado sang iyang bata. Una diri ginmandoan ni Remulla mga abogado nga hindi na pagpalabuton sa DOJ ang resolusyon sa kaso sang iyang bata. Ginsiguro naman ni Remulla nga nagapabilin siya nga naka-focus sa trabaho sa piyak sa mga pagtilaw nga gina-eksperyensya sa karon sang iyang bata. Ginanunsyo ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga umpisa kahapon nga adlaw may magahalin na nga mga illegal Philippine offshore gaming operator workers. Sunod kay Remulla, ini ang ginpahibalo sa iya ni Immigration Commissioner Norman Tancinco, kag sunod diri 5 o 6 ang nag-self-deportation, kag wala sang gastuhon ang gobyerno. Sa karon may 400 kay iban pa ang nagapabilin sa Pilipinas. Na-mensionar ni Remulla nga gina-verify pa sang China kung bala pumuluyo nila ang mga ginpahalin sa pungsod. Una na ginanunsyo sa Bureau of Immigration ang kanselasyon sa visa sa 48,782 kanumuluong nga nagatrabaho sa Pogo. Nagalabot sa 1.2 milyones ka mga Pinoy ang nagakaangkon sang masakit nga kidney kada tuig tungod sa pagkonsumo sang parat nga produkto base sa nakuha nga data sa National Kidney Institute. Ginpahag ni Senator Raffy Tulfo sa budget hearing sa Department of Trade and Industry kung DTI sa Oktubre 17 nga ginhabalan si DTI Secretary Alfredo Pascual nga makig-angot sa mga natungdan nga ahensya kaangay sang Food and Drug Administration para iduso sa mga manufacturer nga magpangita sang mas maayo nga alternatibo sa sodium chloride para mabuhina ang mga peligro nga dala sa ikayong lawas sa sobrang asin. Nanawagan naman si Tulfo sa DTI nga protektahan ang mga bumalakal batok sa mga produkto nga delikado sa ikaayong lawas, pareho sang instant noodles kag dalata nga sardinas nga may mataas nga sodium level. Bisan hindi siya kontra sa paghimo sang instant noodles kag sardinas, nabalaka si Tulfo sa mataas nga sodium content sang sini nga mga produkto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Ang nagapaguna naton nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa may mga bukol bla sa lawas, sis na nakuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plaza. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporary. O, di na to. Ara ka na da Intay Dili Plaza, kami- morning dira. Yes, perfect. Si Turk yung ko pa. Ay, oo, Migo Torx. Morning na Kilipatan mo tola. karon 7-8 kagid. Ah, 7-8. imbis nga 5-6. 5-6. 7-8 kaya. Kada hula mo 8 may city. Kada hula mo Ano city, city may 8. 8. Basta as imo ya kay wala kang ingrit mo. Ang ingrit sa tanay 5-6 lang. Sige. Sino na po sa 5-6 na? Ang mga amigo mo gani nga way vlog abot sa kakwana, wala Hindi ba nga. na kaya Ang mga amigo mo gani nga wala vlog abot. Gabot man. O bas nag-abot bla kung may kuan mo na sila nagpasaka na. Ang nag-abot bla. Ang mga Indian. Gani.
Ginapang Indian ka. Te, mo na sila. Mambasa ka lain pala sa inyo. Inaano nyo lang kami sa 5-6 sa patingin ko. Hindi ka mapagsiputo kami pag hindi nyo yan. Niya. Mama, sila goran. Key dot. Key, dili na ta kaya. Dili na ta na. Kay Ma'am Ana Sinoro. Good morning. Si Ating. Harap yapon si Ating. Ting! Uli! Duba. Laing guro no. Do grade 2. Laing guro mo ka na. May Ating! Si Lula mo blarap na sa pertahan, na sa balay. Ating! Okay, pa-sweet pa na. Ating! Kung medyo akig na. Ating! Ate, ya! Kaki-akig na gid. Yan Ate, la! Kim! Yan la! Puli! Do, ano ba? Do, idu. Wala na, Kura na may Kay Ma'am Hama Lamina, good morning! Ma'am Veronica Santillan Manukan, may agaman. Harap magapon si Sir Melily Oligo. Thank you so much. Si Pablito Benedicto. Taga Don Salvador Benedicto. Charot. Good morning, Pablito Benedicto. Kay Ma'am Nerissa Gonzalez. Greet niya ko na si Papa Pito. Kag Mamang Ruth. Nakabalik na sa Boulevard. Halin diri sa Oton. Lawig-lawig man to ilangan. Nagbakasyon sa Oton. Nagpulis lang guro kay may ESF to mo. Ganit no? Matiner ka pa to. Kasulod sa aton kay Matiner ka pa to may ESF to. Kay base bala Aksyon Boy ang 280 to 300 nga kilos ang baboy sa aton para sa Manila ma 450 man balahaw kay tungod halin sa iban nga mga nga mga katupad nga wala ESF. Kita daan yan na very protected area. Hindi ba you remember nga gin-ban ang entry diri sa mga pork products? Halin sa Luzon bikan tungod sa ESF dito. True. Kag miskan diri sa piling nga lugar sa Visayas kay si Maninoy Renante de Senada. Good morning. Dira sa imo. Ara pa sa kaya po sa New Zealand? Yes. Mando sa planong pula. Ay. Hindi ka na lang email ko, bro. Braya. Hindi ko sa nun siyang puli ang akong to beef ang tugon to. Ay, ala, corn beef na yung pabudlayan. Ako yung pabudlayan ko siya kay Baka. Giti ako yung mo. Pilon mo lang, Maninoy. Alihog lang ko pilo. Kay Maninoy, dira Renante de Sena family, dira sa New Zealand. Good morning, dira sa inyo tanan. Of course, ariman si Ma'am Josephine Lacson. Mag-aksyon ko pohon boy and ko pohon Eden. Greet nila ko ng happy birthday. Ang yasin nga hinablos nga si Levon Palo. Good morning sa imo dira. Karon lang kantahan, mama, kay wala pa si Aksyon Boy. Okay, standby na kita sa aton sini iban pa nga mga balita. Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Sa detalye sa Balita International, natala nang i-dispose sa Switzerland ang 9 million doses ng Moderna COVID-19 vaccine nga nag-expire na, kag may nabilin pa nga 5.1 million vaccines nga mag-expire naman sa bulan sang Pebrero masunod nga tuig. Ang pagkauyang sa mga bakuna nagapakita lang sa estratehiya sa Swiss sa pag-order sa madamo nga bakuna kontra COVID-19 agud mapasiguro nga protektado ang masobra 8 milyones nila nga populasyon. Umpisa tuig 2020 ang Switzerland ang may 31.9 milyones ka vaccines gikan sa Moderna kag iban pa nga suppliers kag 16.1 milyones lang dire ang nagamit samtang 3.2 milyones ang inpanghatag sa iban nga pungsod. Sa karon naglamot na sa masobra 4 milyones ang COVID-19 infections nga ilan na record sa ilang lugar kag masobra 13,000 ang recorded nga napatay. Ginmando naman sa Civil Aeronautics Board nga buhinan ang fuel surcharges rason nga pabuton sa mga pasahero. Nga manubo akong maganubo ang presyo sang plane ticket. Suno sa CAB, base sila monitoring sang fuel prices, dapat manawag ni sa level 8 gikan sa level 9. Dugang pa sang CAB, umpisa September 10 tubto Oktubre 9, ang jet fuel prices ang may average price nga 42 pesos ka 87 centimos kada litro nga makabig nga yara sa level 8. Sunod sa Philippine Airlines, ila inay patuman umpisa sa Nobyembre. Ginapaabot naman sang Air Asia nga madamo ang magapabook
bangod sa pagpanubo sa fuel surcharges. Samtang ang Cebu Pacific naman nagpahayag ng pag-adjust ang fuel surcharges ang mag-inganyo sa mga pasahero nga magbiyahe. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 59 pesos kag 23 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 57 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 55 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, si Miss Universe 2015 Pia works back ang top Pinoy earners sa Instagram. Inibase naman sa pagtuon nga ginhimo sa isa ka US-based online lending group. Sulod man sa listahan sanday Catherine Bernardo and Curtis kag Kim Chu. Pila kita ni Pia Wurzbach? Wala ginhambal. Kay base bala bantayan siya. Kita ko to mga 216 million. Grabe no? Oo, 216 million pesos. Feeling ko i-work out ang Instagram. Ano bing content mo? Kita ko Instagram mo to, 3 na ang ano? Followers mo? Bororong. 100, ano man. Anda mo. 103, wow. Balita sa sports, nakuha sang NLEX ang una siningadaog si dalom sa pagpamuno sang bagong coach nga si Frankie Lim batok sa talk and text sa PBA Commissioner's Cup sa Field Sports Arena sa siyudad sang Pasig. Ang Road Warriors ang naka-score sang 110 batok sa 101 sa tropang Giga. Si Earl Clark ang may 45 puntos kag 16 ka rebounds para sa NLEX. Si Kevin Alas ang may 24 puntos naman, samtang 16 puntos si Don Troliano. Ginpangunahan naman ni Cameron Oliver ang TNT sa 26 puntos kag 22 ka rebounds, samtang si Roger Pugoy ang may 19 puntos kag 16 puntos naman si Mikey Williams. Balita Espesyal! Good morning! Balik yum, balik yum. Wala na balaan ka. Wala na yung copyright so pwede takang taon. Ganun kaya mo lang siya nabala. Pero may copyright sa kuno, hindi gani kuno hindi ko live sa Facebook ang maskara kuno kaya tungod sa music. Hindi si Aksyon Day naka-live siya kagapon sa amo na nga music. Pero ang iba sa sa Dancing Traffic Enforcers, naka-live siya pero sa iba ng mga music wala nga mga dila siya gina-stop sa Facebook. Okay. Pero sa pag balik yum, it's time to smile again. Wala siya gin-stop. Sa mga live siya kagapon. Kinatapos na. Congratulations kay Hazel Nagara. Yes. Sa nag-champion sa Dancing Traffic Enforcer. Truest. Congratulations man kay Inday Kwan. Inday Cara. Inday Cara. Inday Cara Villarosa. Yes. No? Personally, Action Boy, siya gito akong bet. Gali ka. Kasi nagdaong mo ba, bago ko lang nagambal, tani gapo, nagambal ka sa wala ka. Ko pa na ginhambal, ano pa lang sila, mga panel interview pa lang. Smart din man siya, no? Yes. Smart siya. Oo. Okay ko kita. So, Iban Globe. Iban nga, siguro TNT. Saan dito? Ano man? Charot lang. Action Boy, yun siya, So magsabat sa mayo, good? Yes. Okay. So, hindi lang may entrance sa Miss Universe? Oo, siya Action Boy, kag nami, kay, unlike sa mga previews nga, di ba, first runner-up, second runner-up, lang na, ang kagab, ito, dugin sunod nila sa, Binibining Pilipinas. Oo, nga, may may ara, sang Miss International, Miss World, kasi sila to ma-represent. So, kay gayon na, sa mga kabataan mo, kabataan. Kung may ara, sa una, kundi nagsikat ka na sumong. 17 sila actually, 17 kami gali Action Boy. Kaya 15 to sila officially sa stage. Ang ka-16 ako, ang ka-17 si Action Dora. Okay. May kamo to, ato lang mo sa likod stage siya. Yes! Ato lang kami to behind. Kami lang to gano. Dahil ang lakat mo kagina, pirti ka lang, ay! Talungon mo sa next mga gwa. Amo niyo, lakat-lakat ka na yun. Oo, yes! Perfect again! Oo, ginasampulan mo sila dayon. Oo, pero sa ulido, wala na kami kay Sabad, kay Christine Reyes. Huwag yung tawag ya, kuya. Nag-mentor pa ko to sa likod. Ang balid din. Dali, di ba? Ngayon, ikaw ba yung nawala kong kapatid? Nag-ilunggo siya. Ay, ilunggo siya? Hambal na ni Christine Reyes. Kami din, dali na kaya machika, tadudugay, wala kita tayo. Sa tipong ko kami to sa, tupad kami sa wife ni Kong Greg. Tupad dahil to sila mo. Maita. Dito yung gipapong ko. Oh my gosh. Hamal ko, hindi ko dito na magpa-expose kay kadamo dahil sa nanugunan lang. Ako mag-appear on stage. Nga white ka? Oo, kami ito
actually, ni Aksyon Dorel, dito man sa Piak, kay yung tawag mo to sa ni, Mayor Benitez. Sa May Piak, Aksyon Dorel, ka. sa iya, gorto sa Piak si Christine Minyes, bila lubos. Tawon. Congratulations on Christine Minyas Villalobos. No? Ano? Aha, sige Grabe nga hangin. Sino itong birthday nga pag-greet ni Miss Josephine Lacson? Ang iya sini nga hinablos. Ay, di na to man. Si Levon Palo. Yes. Happy birthday, Levon Palo. Sa kay Inday Edeline Libuon. Happy birthday man karon nga adlaw. Happy birthday to you. Okay, by the way, dali lang kita action din ha. Kay kung pangitabla ka mo sa matiniran diri sa Bacolod, may ginatanyag sa inyo may ginatanyag kita sa inyo ining Lacson's Anchorage, no? Ang Lacson Anchorage ara lang sa Barangay Alihis, lapit na ni sa mga ka-aksyon sa John B. Lacson Maritime School. Isan siya ka unit pero duha ka kwarto, no? Ginaparintahan ini. Available ako na fully furnished ni sa may air conditioning unit, may ref, may TV, may wifi, kag may kusina pa, pwede kayo makaluto da, no? Kag hot and cold shower, kag of course kompleto sa bedroom needs. Ang Lacson's Anchorage, the best ni sa mga nakapangita bala sa mga tiniran diri sa Bacolod, subong nga Mascara Festival. Kung bisan hindi pa Mascara Festival, pampamilya, pambarkada. Safe kay gated ini siya. Kag may CCTV 24/7, ha? Pwede ka mo makapag-angot kay Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832. Dumduma Lacson's Anchorage. Available man sa mga male kag female boarders daily, monthly kag transient basis. No? So basta mangita ka mo tiniran sa Bacolod, Lacson's Anchorage dira sa Barangay Alihis. Okay? Alright. Sino pa gito? Good morning, Diraliwat, Action Boy, no? Kay Tatay Valeriano, Tarazona Jr., kag Tarazona family, dira sa may Purok Trust, sa Barangay Granada. Kag, of course, may pag-greet di si SM, anong message gila sa aton page? Si Exor Gustillo, nagatanaw gid. Exor Gustillo. Sa Purok Spaghab. Yan, Spaghab man. Spaghab? Oo, taga Purok Spaghab. Di naman. I'm curious. Wag ko balo na. Search ta lang na. Kay Kagawad Ulay Abalahondra, good morning man. Kay Jocelyn Song Comedia, Jerry Cornista, Novi Magapan, good morning. Kay Jose Melo, good morning man. Yes, family Faniega, dira, good morning man. Dira sa inyo, dugay na ko kag si Yada ko Jocelyn Song Comedia, lamangkot ko si imo. Ining si Hazel Nagar ni anon sa bata ni isang migo ko. Yes, si Sancho. True. Nagar? Ay, Sancho na yan. Dulain mo to Basta sa una, media man daw. Si Sancho. Yes. Imigo ko Taliwa na to galing, no? True. So bata sa galing imigo ko. Sige. Congratulations, Hazel. Amo na to siyang na-assign sa may sa may Rosario. Oo, correct. Siya na okay. Kag happy birthday man kay Michelle Davatos Oligo. Birthday niya subong. Alin kay Joy Ann Ogdamen. Happy birthday to you. Raymond Maranyon, good morning man sa imo. Yes, sa classmate ko galing sugatay kami liga mali ang banding ko nila kung aga sa mama niya tanaw ko na sa Action Radio. Family Senoron, good morning. Senoron kung Senoron. Senoron saya. Yes. Kay Prince dira, good morning. Thank you so much for watching. Sige. Direct Action. Ano balita special din? Direct Action Boy sa atin sininga balita special. Mga traditional foods sa Philippines. Hindi as Pilipinas. Sa Pilipinas. Hindi ka tutungin mo doon man to. Philippines. Amo na sa mga Philippines is a great history. True. May pakanta si Doc Matt. Sa mga Action Boy kasi ilan nga mga ginalinan. Tiyo naged. Ay, doon nagutom ko dayon. Adobo. Action Boy. Ikaw, usog na diya kung... Adobo. Di kaya ang pinaka... namin mong ginagaling hindi siya native nga Pinoy? Oo. Ang iban native nga Pinoy, ang iban gin-pass on sa aton, sang iban nga mga So, adobo, sa din sa linaw? From the Spanish word adobar,
Adobar. Which means marinated or pickling sauce ko Aksyon Boy. So sa Spanish galing ya original. Yes, 1630 ni gali originated Aksyon Boy dito sa may Pedro de San Buenaventura. Tingin Ano to? Ano Ano ngalan niya? Adobar? Adobar. Di ka magpaluto ulit adobar, maluto adobo lang balong kung may bata. Iha, miluto is adobar. Adobar. Oh, perfect! Perfect. Anong miluto? Yuluto! Yuluto is adobar. Hindi. Miluto is adobar. Yeah. Para kaon ano para kaon ano ba? Hindi na pagsugpude kayo. Kaya to. Hindi na pagsugpude kayo. Kasi mabalaan ka ano galing kaon galing sa kwan? Komidor. Hindi ko Komida. nalipat ko. May Spanish kami lang sa college. Nalipat ko. Basta mo na. Tayo mo na siya Aksyon Boy. Miluto is adobar para kaon udak. Udak! Kaon udak, dahak. Kala, Pero am na siya Aksyon Boy, sa Buenaventura, tawagin ako nga tart bayan na siya adobo de los naturales. Okay. Damo klase Aksyon Abi ko ano bang adobo bala native na nga Pinoy nga dish mo. Hindi gali Aksyon Boy. Kaya diba, tuod no, kaya manok, patis, langgaw. Sibuya, amo lang nabi Aksyon Boy kag ti syempre traditional nga food gidi kay do mo siya pinakabrato nga. May harap ta gani nga pork chicken adobo. Yes, tapos may itlog pagid. Tapos syempre pa wise sa Pinoy Aksyon Boy kung kulang, kung example pulo kamo. Tungas kilo lang manok. Damuon ang sabaw isa ka pitsil. Correct. Kaya ti sudan mang sabaw mo. Pwede na sa masamong sabaw mo. Pero ano gusto mo Aksyon Boy nga adobo? Ang saucy or may ilain mo niya klase adobo mo? Arang daw mantika lang bala gamay lang. Gusto ko yung saucy di ba no? May sabaw mo siya. Yes. So kung maubos na adobo, may sabaw ka sudan mo ugaya, bawga Bongga, kagi ko na gani, may nabala ko sa una magluto, adobo, Aksyon Boy. Isa gid ka pitchil ang sauce mo. Isa gid ka pitchil. Gitakos mo gid. Yes, hindi kinakita ko gid Aksyon Boy, ginuwad sa kla. Ang unod gin separate danay sa isa. Ang sobra nga sauce isa pag gid ka pitchil Aksyon Boy. Yes. Kaya makuta para sa para sa ugto para iya. Kung sample lang sudan beef loaf lang bet, ito adobo gyapon rin may adobo sauce mo. Diba? Wais lang ang Pinoy Aksyon Boy. So halin ina sa Spain. Sa Buenaventura. Yes. Kagano Aksyon Boy, syempre paglambot ni sa Pilipinas, may lain-lain naman nga version. May spicy na mo. Yes, amo na Aksyon Boy ang beef, chicken, pork adobo. May ara man Aksyon Boy adobo sa gata. Popular dish naman siya sa Southern Luzon. Ang dito sa Southern Luzon sa Bicol, amo na Aksyon Boy, ay ila adobo ginabutangan pag nila gata. Kag may ara sang chili peppers. Nasa mo nang Bicol Express? Hindi lain pag yung Bicol Express. Adobo sa gata Aksyon Boy bali dumad up lang igata sa aton adobo dibi nga manok or baboy. Ila butangan gata. Yes. Okay. Galing dali mo pano sino kay magata. Ang next Aksyon Boy, ang tawag gali sa iba na mo nang adobong puti. Adobong puti. Arang bal ko lang malamala lang adobong okay ko may sasya daw ka brown yes. Ang next Aksyon Boy, may ari pa di ang Pinoy adobo nga puso sang saging. May adobong malutong, crispy adobo. May ara man Aksyon Boy ang helper naman sa una bala. Ginahimo iya ginaprito ya danay ang baboy antes adobohon. So pagkagat mo pagkaon mo crispy ang adobo. Di ba yung traditional tadi ang adobo ginasote lang abe tapos yung punana. Kag humok siya di ba? Close. Ina kwan. Crispy adobo. Yes. Kasi nag-evolve pag ng adobo nahimo na sa ng adobe. Charot. Hindi na sa mga daog bala, magdaog bala sa basketball. Ano? Na magdako ng banse kasi linda din ang kapusan niya adobo na. Ay, sus! Maria Jose! Di ba? Adobo na! Di ba? Mo na. Wala akong kabati iya. Okay, ka na kabata? Sa mga nagoro, sa mga liga-liga. Sa mga liga-liga, wala akong dako na banse niya, adobo na! Dako pala sa mga liga-liga. Ay, para gusto mo sa liga na mabarangay? Pwede man. Bisa diin lang. May harapan Aksyon Boy. Nagligat nga, why ka nag-muse? Nag-muse? Nag-giveaway naman ko, Si Aksyon Dora, nandong si Aksyon Marnie. Oo, kay syempre Aksyon Boy ng
Kalawaan mo lang puro ako na lang expose Ikaw mo lang. tanan, no? Kay nakulbaan ko daan basta amo na may mga stalker ko na dayon mo. Comment sa ako mala TikTok, kag sa ako Instagram. Hindi na yung stalker sa kwan, hindi na yung stalker sa social media. Ano gala? Hindi na sunod-sunod ka gid. Sunod yo, my G, kululbaan. No, ang next production boy, amo na apan-apan adobo na. Talong. O gani daw mo pag ito ya tanan nga Tanan nga ba baka ang ginadubo tayo mo. True, sakto action boy. Panapan, tangkong. Ampalaya. Oo. Ampalaya? Oh. Wala po ko tilaw. Ambali ni Miss Josephine Lacson kuno ga dubo sila yung ampalaya Ay, labong gano. Patilaw ta adobo nga punaw, hasta shells ginadubo. Kaano ko na yung tahong action boy pag di ba? Adobo na. Wala ko yung katilaw sang adobo nga ampalaya. Katay tilaw. Paluto taguro kay Joms ay. Tiano man do gagawaga ang tamis kag ang Aslom kag ang pait Mungga no. Amo na ya. Yes. Amo na pinaka the best para sa akon nga kwan mo. Daw ka kwan na nga pagkaon sa Pinoy no. Adobo. Kaya hindi ina action boy I mean do hindi ina uso sa hindi pag ito ya uso sa ano ya sa American. Wala to diba, siya. No? Lain to ila, pang luto yan, ng ano ila yan. Mga kuha na itong ilaya, mga steak. Oo, tapos mga healthy living, lain yan, kung hindi nila steam, ano. Sa aton di, may patis na, may langga pa. Grilled na to ilaban may nila. May bitsin pa, may magic sarap. Ano? Sige ko kabutang kaya gali sa ang bitsin niya, si Suning mo lang na, gani! Bungga, no? Ang next action boy, Arroz caldo. Oo. Ay na iya ti Spanish ginaguro kay sa ngalan pa lang. Abi ko mambal ka kay Councilor Wilson John Gamboa. Hindi na nag-originate kay Councilor John Gamboa kay Vice Mayor Resid Mamilaran. Hindi. Sa Spanish man siya action boy. Spanish gid siya sa ngalan pa lang. Kay rice and broth. Arroz caldo. Ang arroz rice, ang caldo broth. Yes. Soup. Yes. Pero ang lain-lain pag ginatawag action boy mo, kay dili sa ato niya ba, scaldo, excuse. Pag lambo to sa Luzon, lugaw ang tawag. Pero hindi ang lugaw sa aton, di ba? Ang ato niya, daw linugaw na din ato niya. Linugaw. Yes. Tiyan mo na action boy. Ang lugaw, to actually, tiyan mo na, Roscaldo. Oo. Wala labot sang Spanish action boy, ang mga Chinese pag ini-introduce na sa aton. Kaya kung si Ila tong tawag ang Chinese, hindi na yan Roscaldo. Konji. Oo. Hindi ba yan sa pag sila yung tawag sa Roscaldo, yung sa Spanish, sa Chinese. Ano be, kaya mo na natin nabutang. Alos Caldo. Oy, walas na. Oy, ka, butsi mo ba? Ang butsi mo ka dapat, hindi mo lang mga Chinese friend. Magkalabuslot ng piling mo, butsi mo. Walas na area. Alos Caldo. Alos Caldo. Kaya nga Alos Caldo. Si Boy Duran, kaya naghambal. Si Boy Duran. Chinese. Sa mga taga-chambers ang mga pharmacy ang mga spare parts. Si Boy Duran naghambal. Kung sa Japanese naman niya, Arroz Cardo. Amoy mo daya, wala ko daya. Oo, gani, ikaw na daya, bali, wala ko daya. Hindi sigabing wigo mo, Chinese, may pampalabi. Si Coco Martin lang nga ako niya. Arroz caldo. Arroz caldo. Arroz caldo. Ay, sorry, Coco. Good morning, Drasima. Thank you so much for watching. Very watching. Ang next action boy, ari nang ginapakita ang Bicol Express. Bicol Express. Bicol Express, area native yun na yan. Pilipinas, gini. Na originally siya action boy sa Laguna. Kag ang nag-invento amo si Selly Calaw. Yes, si Selly Calaw. Kaya nag-intra ni siya kung ano na siya ni Councilor? Calaw? Wala ta kabalo. Pamangkoton na lang siya. Kung kita ay kami nga duha. Kung mag-wine. Yes! Perfect! Good morning, Councilor Calaw Pendevalia. Resulting action boy sa ginintrahan nga cooking competition sang 1970s sa Malate, Manila. Ulihil na nagali ang Bicol Express? Yes, ang Bicol Express action mo. 1970 lang, na bata ka na di ba? Naka pa sa Bicol Express. Naka pa sa Bicol Express. Yes. Di kay Iya action boy, ang balya, nag-inspire ko na si Iya, ang derived from gulay na lada. Popular Bicolano dish man ni action boy. Nga usually nagagamit gidya sa kay dito sila ba yung mga kahang kahang. Gadamol lang laway ko kay istorya ta pagkaon.
Ti usually Action Boy, example sa adobo nila ginakahang lang. Ti yayagin impon yung mga namitan sa Bicolano, pork abe, tapos may gata. May gata. Kag may chili. That's why nga amo na Action Boy dayon ang may shrimp paste pagid. Ti amo na Action Boy ang rason kon nga na himo na ang Bicol Express. Ang Bicol Express na bus? Ha? Bus guro na sa una. Bus man. Bus man lang nga Bicol Express. Gabiyahe ko kasi mo. Ay, man! Ngalanan ko rin nila. Yeah, kita mga inchi ka rin. Ambot si Muda. Ambot si Muda. Siling niyada, doon silang sa kumidya niya. Hala, Action Boy, nagdulong ako. Masi brown out to sinyo. Na, kadulong-dulong pala. Hala. Nanawa ba, check na bisa. Kaysa ano na tropical depression, bet. Go. Okay. OMG. Please, last na. Hamo na gana, istorya na naman siya. Pasayo na na. Sa weekend na hindi lang mag-ulan. Kaya para ka-enjoy sa Masker Festival, no? Alright. What else? Ang dinuguan naman Action Boy. Hindi siya, no? Hindi ko pa si brown out. Yan di agwa, wala lang tawa. Biyahan ko din bugama Ano ko. ko na? Dili Action Boy, tanawa na. Charot lang. Ang dinuguan Action Boy. Sabi mo, dali Dinuguan. head sa lechon. Kaya na. Bloody Mary. Mexican dish. Mexican na sa galiduguan? Yes, halin sa Extremadura, Spain. Nan. Tanong tawag to sila? Ano yung Hindi mo tawag na mo? pwede ko rin dinuguan. Dinuguin. Charot lang. Wala na butang Action Boy, pero nabutang diya baladamo, diya sa diri sa aton. Ano ka na yung dugo sa kwan sa Espanyol? Sangre. Sangre, oo, muna. Pares na Action Boy, dinuguan is also called sinugaok sa Batangas. Sinugaok? Zinagan sa Itawis. Tidtad sa Kapampangan. Sa dugo-dugo sa Cebuano, dinardaraan sa Ilocano, rugo-dugo sa Waray, sa Painan or Champainan sa Northern Mindanao, kag tinumis sa Bulacan and Nueva Ecija. Yes. Ang tawag dito sa una, Action Boy, sa iba, ano bala, sa out of the Philippines, sa other kan, chocolate meat. Chocolate meat. Yeah, chocolate meat. Dinuguan. Dinuguan yung Action Yes, Boy. you want to eat the chocolate meat? Grabe no, nga chocolate meat ni ila yaman. Na, amo na siya Action Boy ang tawag. Na, Sige, ang iban sa Sabado naman? kay Action Dorel pa buwas. Buwas pa. Okay, Yes. sige. Alright. Happy birthday, Liwata. Kay Inday Edeline Libuon, dira. Happy birthday. Kinapag-greet gini Maninoy mo. No, Maninoy ano? Noel eh. Maninoy, happy birthday. Kabay pa nga tagaan Kay mo si Maninay mo? Maninay. Tagaan mo si Maninay isang malipayon nga birthday. Tagaan mo da siya sang mga pilaman, mga 20,000. Super lawag. Akag Maninay, ikaw nang bahala sa ako. Ang gikas number mo. Tag ko lang. Happy birthday, Liwata, no? Yes. Day. May pag-greet gali si M.M. Padilla, si M. Ski, dira kay Paul Martinez, kag Abelardo Palomo, dira sa may barangay Kapugwason. Nagapamatigid sa mga taga-Mansilingan, Action Boy. Thank you so much. Sige. Mga ka-aksyon ninyong mamatian aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Upod ka-aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!